Halandoni Wilson City proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga electric fan kag 1,500 pesos sa K5. Dakop ka, iloko mo promo! Lugang ko na ibuas, balaan mo mapa-ultrasound. Paano ko bititibalan mo? Yung dialysis ako. Thank you kay Dr. Meloy kag sa K5 News FM. Yan mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilonggo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglubos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidin kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Reyes! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga, namon nga mga tagpalamati, suguran naton subong sa pagsipad-sipad ang unang bahin sa aton drama sa kanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan! Buli pa more ah! Girl, pakantin ta? Ay, makao naman. Tabi ka. Siyempre no, kay gutom ko. Ay, hindi lang ko magkaon kay busog pa man ko. Ay, upod na ba na siya? Hindi na ba na magpahalata ang poor ka? O, wala ko man ginakahuya nga poor ko, Summer. Gani man, poor ka na, taga-uma ka pa. Pero hindi man balanon, kay daw gapugati kagyan. Oh, di ba? Kung makagraduate sa kurso nga computer science, di ta mo bra. Gusto ko ya sa big companies nga gwapo ang CEO. Hoy, ikaw ya siya. Sa diin ka. Remember, wala pala computeran sa bukid. Mas-CR ko, girl, sa excuse. Oh my God! Hala,
Na ano to siya? Doon nagalumaw-lumaw ang mata niya. Ininta naman ang iya. Paluoy-luoy. Nainit ka gid sa iya ay. Hindi pa obvious how? Super gani obvious, day. Ambot gabukal gina yung dugo ko kay Cha-Cha. Kada kita ko sa itsura do, dugi na imagine ko dahil nga, ginakuritan ko sa kutsilyong guyaya. Kabrutal sa imo, girl ba? Oo na ikaw how? Nanamian ka sa iya? Diba, ikaw magani kong kiss agauna libak sa iya kung wala siya? Honestly speaking, hate ko man siya. Girl, can you imagine bala ha? Ang mga bayo ko nga, daan-daan nagigkatama ang ginapanghatag ko sa iya? Kung siya yung magsuksok? Ay, girl, gadugang gwapa yaya. Girl, puti lang na siya ya. Puti ka man. Ako yung morena, no? Puti ko tuod, pero lang to balang face ko. Oh. May mga breakouts ko. Ang punggod ko bala lang tawa. Kabisa may kwarta ko yung epiderma. Shit, kid girl. Kabalik-balik kid yung buisit ng mga punggod ya. Ba, girl. Ano? Tanawa bala sa una, no? Ang crush mo kung nag-ano. Ang baghak na chorizo? Nag-istorya na isa ni Bamboo? Kag nag-high five pang animalya? Girl, do agawan niya pakapwesto kay Bamboo dayhaw? Tilawan niya. Ay, ilubong ko siya nga buhi. Kaina, gusto mo kuritan sang kutsilyong guyaya. Subong naman, ilubong mo siya nga buhi. Ay, girl, palapit na to bala sa ila. No way! No way, girl. Yok, daw cheap ko na iya karon. Paypayunta sila kag palapiton ta di sila. Ay, Summer. Ka-savage kid sa imo. Super savage. Jack, close gid ka mga tatlo, no? Wala ka mo nagabulag, Blaw. Well, gali. Pwede ta ka ma-invite sa concert namon sa mga grupo ko sa banda? Ba, daligid lang. Ginapaypay kita nila ni Summer kag Sharon, no? Ay, bayda sila. Hindi ko na namian sa matasa nila, ya. Gapanilag lang ko na bala sila nga duha. Do, ka mga fresco, Blaw. Kag daw ka mga inta nga, daw sa hindi ba na ngayon? Pero sa tuod lang bala, Jack. Ikaw, ya? Ang ngayon ka pa yung mag-ininta kay ti. Gwapa ka. Ala, hindi ko ya gwapay. Para sa akon, gwapa ka. Oh, Jack, sige na bala. Kay, sugiran ta na lang kasang tuod, ah. Ang matuod sina, may himuon kami nga music video. Kagang gusto ko, ikaw ang babae nga himuon namon nga model. Ha? Oo. Ay, ala, Bamboo. Panumduman ko na, anay, kung doon, sa camera. Pero, si Summer pala, kisagad man na siya bala magkanta. Gwapa man siya. Nami pa legs. Ikaw ang gusto ko. Ikaw, Charis. Oh, please na bala. Please, Ja. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Congratulations! Angeles Zaldivar sang Barangay Halandoni, Wilson City Proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga electric fan kag 1,500 pesos sa K5. Dakop ka! Iloko mo promo! Lugang ko ni buwas balaan mo mapa-ultrasound. Paano ko bitbitay balaan mo yung dialysis ako. Thank you kay Dr. Ramel Oy kag sa K5 News FM. Yan mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Iloko mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka. May daog ka! DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, kabulig magpaniwag kay utong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptik ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotic, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. K5 News FM. May balita na, may drama pa. Kampiyon! Huya nga chorizo. Wala kasi nagpalapit diri sa aton bisan kapilata na paypayon. Padayaw guro kay Bambo eh. Nakatabla ah. Kita na lang mapalapit sa ila. Ay, sige na lang gani. Para kay Bambo, iswallow ko na lang ang pride ko. Ay, nako. Pero promise you, girl, may adlaw ginasakon si Charis. Mera gid. Hamba lang day ha, kung anhon ta siya. Kay support ka sa imo, 101%. Yeah, dapat lang. Kanugod sang friendship ta kung di ka mag-support sa akon. Kay kanugod man sang time ko, kag sang money ko, nga ginalibre permi sa imo.
Summer? Ay, sorry. Na-hurt ka? Well, tuod man, di ba? Di ba? Oo, oo, girl. Oo. Guys, excuse me. Muna na ko sa inyo, ha? Tsa, ang hambal ko, ha? Please. Thank you. Hoy, hoy. Ano ka mo? Anong inyong istoryahan ni Bamboo, ha? Ito hindi gid mautod, girl. Kag nakita mo man nga ginapaypay ta ka mo. Ay, ito wala ka lang niya pake. Amo kaya na siguro kung laking upod mo, no? Daw hadlok ka agawan. Summer? Kalain man na isa ginapanghambal mo sa akon man. Ote, kay nga abi nagpawarat ka lang, ha? Tanigin paypay mo man kami. Or, nagpalapit ka mo sa amon, diba? Ang matuod ginambalan ko si Bamboo nga mapalapit kami sa inyo. Pero hambal ya, hindi lang anik, may ginaistoryahan pa kami nga importante. Ano ka bala? Hindi bala, you're aware man, nga super duper crush ko si Bamboo? Ha? Oo, girl, kabalo ko na. Pero nga daw, agawon mo pa siya sa akon. Ha? Ano, Summer? Wala pala ya. You know what, Cha? Uligi ko pala sa iya. Bisan amo na lang nang ibalos ko sa akon sa mga ginapanghatag ko sa imo. Sa mga ginapanglibre ko sa imo, di bala? Kiti, it's obvious naman nga hindi ka man kasarang magbayad sa mga nagasto ko sa imo kung sukton ta ka. Correct. Sorry lang. So, anyway, ano gid ang ginistoryahan nyo, how? Nga daw, hindi ka gid maghalin sa tupad, ya? Siya ho? Gapanumdum pa si Megata kung manugid siya or hindi. Sugid na! Okay. Ginahagad ko nga matanaw sa concert nila sa isang band group, ya. Oh, shit! Summer! Wow, Doon nagalayo ang dream mo nga mangin imo si Bamboo, Summer. Mahipos ka siya ron, ah. Oh, ti ano? Anong hambal mo? Oo, da yun no? Kido ginakalaman ka man, right? Atat na atat ka man siguro, kay crush mo man siya. Hindi ba siya? Kapala ko nga crush mo siya, girl. Ganing galikaw ko siya. Aba, grabe nga likaw mo, girl ba? Likaw to? Na daw hindi ka gani maghalin sa istorya sa iya? Hoy, siya, basi nalipat ka kung ano ka. Taga-uma ka lang pala. Let me remind you, ang imo nga parents, ultimo nga obrero sa kampo, whereas si Bamboo, he's lolo is a businessman. Owner sa pila ka mga gasoline stations here in the city. Kagsang pinakabantog pa nga fast food and restaurants, ha? Correct. Like, ikaw? Well, ako naman ya. Let me remind you nga abogado si Daddy. Abogado ang daddy ko. Kag, my mom is a doctor. So, damgo lang yung kaya mo, besh. Damgo lang. Hala, Summer, nagibi si Chorizo. Oh, hi. Kaluoy, man. Anong natabo? Nga nag-ibig si Charis, how? Shit si Bamboo. Ngano siya? Nagpakadodrisado, no? Ano siya? Hindi manugid, ha? Hindi manugid kung ano ta ka. Hindi gid manugid.
Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mawakas sa mga butika. Congratulations! Ryan Panase, sang barangay Tanza Bonifacio City Proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga rice cooker kag 700 pesos sa K5. Dako ka! Ilonggo mo promo! Salamat kay Dr. Rameloy kag sa mga staff sang K5 kag sa DTX Coffee. Mamate, mamoy pala kung kamo man malabayan kag manakpan kamo sang K5. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilonggo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Tintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. May balita na, may drama pa. Kampiyon! Ano ayahan ng matabo sa kahigayunan nga to? Mga abyan, sunagin ninyo sa papamati ang matahong nga kasumpon sa atong drama sa kaginan. Medyo gid makuhaan sang pagtununan, gaginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, Bully pa more. Ginsulat kang sa direksyon ni Linilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tabaki Jr. Recording Engineer Nuli Aparicio. Special Sound Effects Melvin Poctenia. Kagini ang inyong alagad EJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Ifri Bio. O si Karen, kadamo gid sang akon